nakita mismo kag nabatyagan sang isa ka Ilonggo overseas Filipino worker ang pagsigabong sang missile sa Minas Salman, Bahrain. Ini bangod man sa mga missile attacks nga ginapadala sang Iran bangod sa pag-atake sang Israel kag United States of America. Rason nga nagtimalo sini kag naapektuhan pati ang iban nga mga pungsod sa Middle East. Sa interview sang Bombo Radio kay Reggie Abelio, isa ka OFW kag residente sang Barangay Tan sa Baybay, Iloilo City. Iyagin pahayag nga nag-ulbugid ang iya pulungkuan matapos nga naglupok ang isa ka missile malapit sa iya nga ginaobrahan. Suno kay Abelio sang iya nakitaan ang sitwasyon. Dayon niya ginabisuhan ang iya mga kaupdanan nga magpauli na lang anay agud mapalayo sila sa area nga ginaatake. Ginsaysay man sini nga nagpanik gid ang publiko matapos nga mayara pa sa nagsunod nga mga missile attack sa lugar. Wala man sinigin panginwala ang iya kakulba nga namatsagan bangod sa ilang makahaladlok nga sitwasyon. Nagpangabay si Abelio nga kuntani mauntat ng tensyon sa mga pungsod nga involved sa pagpangatake agud makabalik naman sila sa ilang normal nga mga trabaho. Ang natambong nga labis kahapon is malamang diri sa Bahrain nga padala na sila sa alert message. Ang government, ang Ministry of Interior. Almost 10 to 14 minutes, 11:44 exact time I think. Gulpi lang nga amo na to nga una nga hulog sa lupok. Lupok sa to that time. Nag-alsa gid ang ginapungkuan ko tungod sa unang basko gid kayo eh. Nagsiling ko sa mga pod ko nga shut down all the machine, go home na. Puli na ta, wala na ni. Mo to nga nagkakilala ng mga tao pagba sa kalsada, isa damo na agad. Pero gandi na lang ga may iba-ibang lahi, puli na. Napadulong sa area nga medyo safe.